nabunan ang isa ka menor de edad sa Fort San Pedro, Iloilo City, bangod sa ginapahayag nga wala paghang panay sa tunga sang duha ka grupo ukon mayara nga daan sang daan nga hiligot anon. Ang biktima ginkilala kay alias Sayan, nagaedad sang 17 anyos, residente sang Veterans Village kag ginaalegar ginbuno sang suspect kag ginapahayag residente naman sang Barangay Cubay Haro. Sa inisyal nga impormasyon nagkit-anay ang duha sa Fort San Pedro kag dito na nagluntad ang pagbaysay nga nagresulta sa pagpangbuno. Nakaagom sang gamay nga pila sa abaga ang biktima, kagilayo naman nga gindapatan ini sang pagbulong. Sa interview sang Bombo Radio kay Joe Marie Galagate, tanod commander sang Veterans Village, iyagin pahayag nga posible na tripan lamang ang biktima. Dugang pa niya nga ang biktima ang bag-o lang nakabalik sa lugar agod nga magbakasyon. Ginpahayag man nga ang biktima ginakabig nga medyo sa lawayon. Kag may nauna na nga record nga may kangtanan sa violence against women and children. Sa piyak nga bahin, ang mga suspect ginapatian residente sa Cubay Haro ang wala pa madakpan kag nakapalagyo matapos ang insidente. Padayon ang investigasyon sang kapulisan agod makilalaan kag madakpan ang mga responsable sa mga insidente. Ginpamangkot po kundi ng nabunan ato gindala dayon sa Bureau of Fire sa para sa first aid ya. Oo, ginpamangkot ang tiya yaman nagdala ginpamangkot ng tiya ti dako ginang igo. Ya talahion pero pagkita namon ginbuksan sang taga ay sir daw to slok no? oo hindi man to expect kutsilyo man ko no oo suno sa biktima kutsilyo man medyo masakit manguro manulo kamo na guro nga ang nagapangayaw nga nagapamasyar da basi kung nakursunadahan kinila oo kaya mo to nagkasaman kaya mo to natabo guro ang komosyon nga sir. Pero okay naman sa subong, no? Conscious na, no? Oo, way man kaysa daw sa kaya nga daw unod bla sa may likod sang iabot kon. Dito lang ang igo, Ang tanod commander nga si Joe Marie Galagate. Sa kaangod nga balita, siling sang barangay official sang among barangay kung saan nagluntad ang insidente nga ang biktima ang mabudlay gidman nga sawayon. Suno kay Remedios Lopez, isa ka barangay kagawad, dungol kag may record na sang pagpangawat, pagpanglingling kag paglapas sa curfew ang biktima. Dugang pa ni Lopez nga ginakabing nga mayara sang gang o kun grupo sa din miyembrong biktima kag hindi ini residente sang barangay kundi nagakadto lamang ini sa lugar bangod didto naga-istar ang pila sa iyang mga himata. Bangod sinigin pahig sang barangay nga ipatawag sa mga adlaw ang mga involved nga individual agod at tubangon ang ilang responsibilidad. Kinahingadlan nga hatagan sila sang o kung ginsiling hatagan sila o kung dagdagan sang penalidad kag magapatigayon sang community service bilang kabahin sang pagdisiplina sa ila.